News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay. Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agad mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyong nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako si Edenil Panaligan sa Barangay Lapus Norte, Iloilo City, 31 years old, isa ka spa therapist kag receptionist. Anong katuig na sa trabaho nga ini kag syempre parte sang akong trabaho ang kakapoy kag palamuypoy sang akong kalawasan. Base sa personal ko nga experience, ang resistensya ko kontra sa sakit ay nagaka-compromise. Kinanglan ko nga maging mabaskog kag makaubra adlaw-adlaw para sa pamilya ko. Labi na gid nga ako ang nag-aalaga sa amon anak sa aga kag nagihikot sang mga hilimuon sa balay. Nagainom ako sang multivitamins kag mineral nga Centrum Advance kag nabatyagan ko nga hindi ako dali-dali magmasakit. Nabalaan ko man nga madamo pa ini sang iban nga benefits sa bilog nga lawas. Nagabulig ini sa heart health kag sa health sang aton mga mata. Makita sa ingredients ini nga kompleto ini from A to Z. Paupod ang pagkaon sang insakto kag regular nga exercise. Mahambal ko nga dako nga bulig sa akon ang Centrum Advance. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5
News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip mo yung oras sa Pilipinas, alas 7:34. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, maayong gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga taga palamati, maayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Maayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, silang aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos sa Pasharo, Mandurriao, Mula, Rebalo City proper. At sa aton man tanan nga mga taga palamati sa 42 ka mga banwa. At isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. At sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, silang aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, or Mokag, Masbat. Hey! Lakip na sa mga taga-isla sa Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad, daliwat kitang magatalakay na sa pila ka madlag ko nga mga issues. Mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal, kag international. Mga mainitinit ka nagabaling nga nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Kinandan maging kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang natipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifoyo
Samtang pila man karon ka mga balita man ka information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Nagikan sa aton nga Chief of Reporters K5 Kim Caloyo. And of course, mga balita man ka information nagikan naman kay K5 Karen Badilla and subuman mga report nga impormasyon nagikan naman kay K5 Jenny Cauyon. Mga dalagko magkaroon nga mga balita national ka balita international nagikan sa aton nga news center. Naton si K5 Chani Punay sa kinahanglan po naton diri sa technical side. K5 Andre La Pastura. Ako naman iyo K5 June Alohado Capulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5, today is a Monday, January 26, 2026. 126 tagali subong. Ilan lang ka adlaw man? 1, 2, 3, 4, 5. Kay 5, 4 lang ka adlaw. Mga K5, 1, 2, 3, 4 o 5. 5 lang ka adlaw mga K5. Tapos ng bulan sang Enero. Ma-start na kita sa bulan sang Pebrero. Ang bulan sang Pebrero, ano ang mga kahiwatan diri sa aton man? At siyempre, number 1, fiesta ni inang Nuestra Señora de la Candelaria. Fiesta sa distrito Sangharo. February 2, mga K5 fiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria. Nuestra Señora de la Candelaria. Bioy! Si, señor! Porque pigado kami otro kaman! Ahora yung mga Espanyol nga mga kan. Sabi nyo, kamo na kabalo maghambal in Espanyol. Porque de tal minera del mundo pineapple Diyos, tomato sauce! Mga K5 El Toro, el Capón, el Opere, el Cas. Mga K5, pagkatapos ang fiesta ni si Nuestra Señora de la Candelaria. Nagasunod na dayon mga K5 ang Valentine's Day. Wow! Mga Valentinada, mga Valentino. Kasi gusto nyo makaangkon kamo sa makadate kamo sa mga medyo may edad-edad na medyo turutigulang na. Rin kami di. Kung gusto nyo hubin-hubinon, aras K5 Andre. Gusto nyo medyo may edad-edad na, pero subong gusto ko mag-feeling gwapo ka, mag-feeling bataon. Ang rason ko nga ngaway ko nagtakod sang eyeglass. Pero kaya searching pamanta mo. Searching kita sa aton nga mangin ganin ni K500 sa aton nga mangin partner sa Valentine's Day. Kaway ko nagtakod sa eyeglass para nga daw feeling bataon bla. Ay kalainin. Oh! Ay kamusta na kamuda? Kamusta ang diragyang nyo? Kamusta ang dagyang nyo kapon? Dati amon sa pagkamatuod lang, way kuya magkadto sa kwan. Tutuod ginayahang prangkaso gilanon. Wala kuya magkadto sa downtown area, way kung magkadto sa bilog nga syudad ko ang maglibot. Nga K5, akong gigatuan, istasyon lang, diri lang sa Haro. Diri ko nagkadto sa istasyon ka magprograma. After that, ato, ko ako nyo puli, ko ako to sa medyo paliwaliwa to sa umawa. Tulog ka to sa mga kakahuyan, kag mga kahilamunano, kag maghaklo sa mabugnaw ang hangin, nami pa. Total ko sa bagay. Ubra kag mo ya kadasi kag pang makadto ka sa mga lugar nga gusto nimo nga magkadto to kay hindi ka magani kasulod to sports complex. Hindi Black 500. Magani kadto to sulod ka sa sports complex to daw ay magani sila pasulod to. Libre makunutuod to hambal ni Gobyerno Defensor pero ang libre mga K5 panghatag na ticket, ang wala ticket ni magyapon ka sulod. Paano na maglibre kay may ticket magyapon? Hindi Black 500. Ang hambal na to nga libre mga K5 ning sulod bla tanan na. Sulod tanan na. Pasudla tanan pati itlog. Ay ang sungad mo diyon.
Ay kalainin. Ay, damo pagali isang way nagka-discovery K500 nga rin ko niya sa K5 News FM. K5. No. Pag lantaw lang gabi ito sa mga YouTube naton lang. Nyara piya gambal nga ay, nyara ganito si K5 John Capulare sa K5 News FM. Tapos sabi niya, yan mo galing ng itsura ni John Capulare. Dugay-dugay na kung kapamati siya. Sa mula ko kita itsura. Kaya ihulis ni Rapol Santissima. Amo na siyang ginasiling black K500 nga. Amo na nga halinggit sang una K500 hindi ko gusto sinikag hindi ko ni siyang gusto sa isang platform ng sokmed nga ni K500 ni. Hindi ko magpasugot sinahalin pa sang una mo. Kaya nga kung gakadula na ang curiosity sa aton nga mga pumuluyo. Sabi na sa ato sini nga mga listeners black K500. Sang una niya, sang wala pa ning sokmed ni, wala pa ning social media ni, wala pa ning mga live sa Facebook ni. Makapakuan pa kuya, makapakuno-kuno pa kuya K500 nga gwapuhon ko mo. Kuno-kuno patani nga da gwapo tabla, pag kuno-kuno patani nga da kuno abi daw si may pagka-feeling kuan tabla. Ka-feeling Gary Valenciano ta o bisan si Kwan na lang. Bisan mga Ace Birhel na lang. Or bisan mga Kwan na lang mga Robin Padilla na abi no. Way kita. Hindi na ta makapa-feeling amo na kay makita na itsura ta. Amba sila nga Sos Maria Ihunis tigira po ni Santissima. Daw mata ba madanay kagagimutangan sa ilong-ilong nga daw black sila. So, sige lang importante mga ka-K5 no, ginabaton ko naman ang bisan hikaya nyo ko. Kaya gani nga iban nga mga nagahikaya mo nga kuno itsura daw amo gid man K500 raw makamutin nga amo ta na to may burangos. Ako may ara man ko biguti pero gamay man lang. Tapos may mga bulbol to yung amo hindi bla. Raw matamutin nyo man. Man pagpasubrahe ang balo niya naton daw medyo amo nga nagtawo namo na bla para daw nami ay kalain. Anyway mga ka-K5 sa ato sila nga pagpangalagad diri na kita bahala da kun amo importante ay magkamuga sagod sa akon K5 ay magkamuga pakaon sa akon kung mga pangabuhi para sa akon man kag siyempre ga public service kita pagani nagabulig man sa mga pumuri mo importante kan hindi ka lang gwapo bla pero gwapo imo tagi puso hindi bla K500 mo na. Sige. Diri na kita sa ato sini nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita lapit na lang ang February. Mga ka-K5 fiesta sa Haro after sang fiesta sa Haro. May ara nga kwan nga aton sini nga kahiwatan sang para sa mga magkahagugma na Valentine's Day. And after sang Valentine's Day may ara naman kita nga galing daw ay naman na nagsikat yun masyado ni ang ano gani niyo ang Paraw-Rigata bla. Paraw-Rigata hindi naman masyado. Guys, ang una gina-coverage pa na sa una sang tanan nga mga radio stations. Kaning sang ulihi daw hinatag nila bala sa nga i-host sang isa lang ka TV station. Kaya kung ikaw abi ang mga radio station man ka bid ka man to kay ila naman ang to. Amo na sang isa sang pinaka-rason. Amo na sang isa sang pinaka-lawlaw mga ka-K5 sang IFFI. Kay dapat pabuligan sa tanan-tanan bala. Ginapasulabing tanan. Kung hindi ka mo gusto nga buligan ka mo, sige nyo na naburawan nyo. Amo man ang isa dinagyang festival. Tantawa. Damo-damo mga ka-K5 sa mga sa mga na feedback ng mga nabato naton, mga reklamo kontra sa sining kahiwatan sang dinagyang festival. Ngayon daw damo sa mga may ara nga mga nagahambal man nga nanami man gani nga wala sang banderitas. Pero damo gidya sang mga nagakomentaryo nga syado gidya kalayo katama amo kuno ini nga tuig. Mga ka-K5 nga kahiwatan sang dinagyang festival. Amo ni siya nga dinagyang festival ini nga tuig 2026 ang pinakalawlaw nga klase sang dinagyang festival. Kaya nga puwerte ka jutay-jutay sa mga activities. Puwerte ka jutay sa mga aktibidades. Daw halos wala mapuno ang isa ka simana.
Ang bilog nga isa ka simana. Wala gani gid magkwan daw. Uy gani kuya kadumdum kun nakwan na ano gid man na highlight gid man kung sino nga aton nga dinagyang festival queen. Wala no. Pati ako gani nga medyaman ko daw hindi ko ka dumdum kung sinong dinagyang festival media queen. Hindi bla. So wala gid masyado highlight. Tapos may mga ka-K5, daw wala kita sa mga dagko gid nga mga dignitaries nga nagkadto diri sa syudad sa Iloilo. Wala sang mga dagko nga mga bisita nga nagkadto diri. Kag wala labot sina mga after sang dinagyang festival tribe competition. Mga ka-K5 hindi ka nakakita nga damo-damo pa sang tao sa dalan. Damo pa sa mga nagasadsad sa dalan. Tungod mga ka-K5 sa anong rason? Wala sound system ang aton yung mga dalanon. Balo kamo ang nagapagahod sinadira nga nagapahalipay sa aton nga mga tawo. Nga may ara sound system nga nagalinagumbada nga naga-sound na naga-music da. Ang tao nga nagalabay makasaot bla. Kung wala sa may nagadala sang drum kag mga nagawala sa may nagalampos-lampos sa mga drum sa dalan, di mano ka? Kung di ordinaryo lakat mo simple lang hindi bla. Pero kung may nagarulagumba da tugurug tugtug tugurug tugtug tugurug tugtug tugurug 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 ba. Pero hindi ka kiay ka man, di ba? Amo na sa mga kakifay bang espiritu sa inatawag naton nga inang dinagyang or sang kapiestahan. Nga may mga music ginaya, may sound ginaya. Sang una mga kakifay ang mga dala na hindi na makitaan sang dagom kay 500. Ang dagom ihulog mo sa mga dalan tanga pero siniyo. Perti ka taway-taway sa mga dalan nato no. Pero sang una nga chimpo ya ini nga mga dalan mga ka-K5 no. Puno-puno na ya tawo. Tulo sa Luzon kada kasalot Kagula labot sila mga building na, mga babaw sa building na. Damo tao, nagpamulak tao na. Mga building, iban nga sakas, babaw kahoy. Yung mga ka-K5, no? Pero subong yung tilang tawabla. No? Mayara man yung mga tao skilid, pero parang nahot. Kag ining mga tao nga skilid Labanan mga pamilya ini sa mga nag-intra nga mga tribo. Ang kutob sa mga wala nag-intra sang tribo, mga K5, daw way gana maglantaw, kaya way gana maglagaw da. Number 1, tiway man sila kwaon, ano ila kwanon nabi, kaya tiway man music. Masaot sila, ano isautan nila da, kaya wala man music. Alang nila na tamburon si Raisa. Tamburon nila, kagamo dito, biga sound man, kagamo saot-sautan. Hindi bla? Tawabla ko na nobla. So amo nang isa sa mga reklamo sa aton nga mga pumuruyo aton mga kauturan. Masyado amo ni puno kuno pinakalawlaw gid nga klase sang dinagyang festival. But anyway, tapos naman mong pero ginakuan naton, gina-recall naton kay ginabaka, ginaplasta naton liwat bla kon ang pag-recall sang amo sini nga kahiwatan. Parang kay man mag-amo ni siya maintran man sila sa aliwan ining tultugan kag ang inang salugnon. Basi pa man kung maka-intrat to basi magdaog pa man sila no, pero naka-K5 nang pinakalawlaw kuno nga klase sang kahiwatan sang dinagyang festival diri sa mga syudad sang Iloilo, Subong. Bangod kay ang tawo may ara mga nagkaladto. Matya ko ang dito sa may Sunburst Park Black K500. Kung wala to sila sa may ginbutang siro nga banda-banda nga libre. Malaban way man tawo to. Ang ginakatuan to sa aton nga mga pumuluyo, mga ka-K5 dito sa may Sunburst Park sa gabi nga to. Hindi kay para maglantaw ka magsilibrara. Kadto sila to sa libre nga banda-banda to. May music to, may nag-shout-shout, may kakanta-kanta to. Amo to yung ikatuan nila. So siling abing nagkadto sila kay tungod nga mag-celebrate. Wala. Kadto sila to, kinalagas na to, mga singer to sa banda. So mga ka-K5. Kay mayo gani kay nakalibre sila kasi nagligad to, may mga pila ka mga performers kay nagkadto diri sa aton ginpatikitan man to.
Di kalalain gani itong mga pumuluyo. Hindi nila nga dito sa Pabia gani libre gani si Elias to. Sa may Pasig City libre gani ito si Elias to. Ay pag-abot rin si Iloilo City bayad kay mo yan. Damatay kong ticket to datang pila klibo to. Tapos ano pagid ang reklamo? O ari pagid may mga nagreklamo pagid nga nagbakal sang ticket sa aton sini nga syudad sa Dinagyang Foundation or IFFI nga ang ticket kay ginbakal nila balor 3,000. Ang ngalan sang ticket is gold ticket. Ang gold ticket mga ka-K5 naging bakalya para sa Iloilo Sports Complex. Amo na isang pinakamahal nga ticket tag 3,000. May ara man nga silver ticket, may ara nga bronze ticket, kag may ara pagid mga ka-K5 nga inang tag 300 nga ticket nga ato kato sa putok-putukan sang bukid Tapos ang iban mga ka-K5 masulod tani kay gusto nilang maglantaw hindi na sila kasulod kay way na kuno ticket. Pero ngambal sa ato sini nga IFFI nga ilibre na lang ilabirigid ang sa probinsya. So damo to sa mga sa mga nagareklamo. Ari pagid isa ka mga nagreklamo hong nagbakal siya sang gold kuno nga ticket nga balor 3,000 pesos mga ka-K5. Pero ang kita niya ayahay, ang makita niya sa naga-perform abi mo kunano headdress. Mas damo pang makita ya nga mga likod sang mga upod ya nga mga nagalantaw. Mga ka-K5 sang sa inang naga-perform. Kamakon mo ang ginbakal mo 3,000 ang balor. Pagkatapos sa makita mo sa sa nagasao to headdress lang. Di kon wala sabi sa kuwayabi headdress ng aton nga mga nga mga performers. Mga ka-K5 kung mga wala sang headdress, laban wagi sila sang lantawon eh. Kay kumod ya may video mong ang kumod ya mga ka-K5 sila nga mayo pa sila nga nano ni man. Bakal gani ko sila nga ticket nga gold ka siling ko ni pinakamalapit. Amo ni pinakatawhay kag amo ni pinakamalapit kag pinakanami ilang tawon. Amo ni pinakanami nga lugar. Katapos sana makita ko ako sila nga headdress na lang. Pasalamat ka gani ma'am. Kaya ngimo nakita may nakita ka pa nga headdress. Iban gani ya. Panglantaw nila gani ya. Binila do mga subay na lang nga naga-perform. Inanglano na lang nila ang larga vista para nga makakita. Sila kung wala sila sang larga vista o kung teleskopyo mga ka-K5 ay hindi sila kakita kung sino ito mga nag-performance kahit binila yung mga subay nila ito ngay kalayo-layo. So mo pagid ng isa sa mga ginareklamo. Ano pagid? May mga side comments pagid ang ato sila nga mga pumuluyo nga mga naobserbahan pagid kay 500 nga hambal nila nga ining Dinagyang Festival ginintrahan pagid gyapon sang politika para gyapon ang politika nga kay man mga ka-K5 ang report kag informasyon nga sang una nga tiyempo sang opdanay pa mga ka-K5 ang mag-utod si Congresswoman Jamjam Barunda. Opdanay pa sila nanday former Mayor Jerry Triñas. Sa ila siningalingada, isa pa lang sila ka-line up mga ka-K5. Kada may okasyon katulad sini sang Dinagyang Festival, may ara ginabutang dira nga bangko para sa kongresista kay mati siyempre Lone District Congressman man siya mong. So may ginapain man nga bangko nga para sa iya. Kag may mga ginapain mga bangko para sa gobernador. May ginapain nga bangko para sa tanan-tanan nga mga bisita kag mga dignitaris. Pero may ara nga ginapain para sa kongresista. Sa kay Congresswoman Jamjam Barunda during the time. Pero sang after nga ni nga nag-away na sila sa politika, mga ka-K5, why na sang imbitasyon, why na sang tanan-tanan. May bangko, wala pagatagi bangko to nga pwesto nga yung putangan ngalan nga para sa kay Congresswoman Jamjam Barunda ni. Nahuya man sila guro nga hindi nila pagbutangan bangko to kay nagkadto sa awarding si Vice Mayor Labla Barunda. Binutangan Manila pero ginaknalis kay isa lang sang aton nga mga MC sang kagabi sa awarding. Pero inhimo nila to nga daw taos duldol.
Pinapungko lang na ito nga pinapungko kag pinabayan. Mga ka-K5, may acknowledgement nga maghambal nga. Abi patindugan niya abi ang Vice Mayor kay isa man sa mga maghahatag sang award sa amo niyo. Bisan sa special award na lang K5 Andre. Like for example, best in best in costume, best in headdress. Kadamo-damo mga ka-K5 sang mga sang mga inang Inog Awards. Kadamo-damo sa mga Inog Awards. Ginsulo sang sungak-sungak nga si Raisa. Pariyo silang tatay nga mga dalok-dalok. Dalok-dalok sa ano? O dalok-dalok sa pwesto, dalok-dalok sa tanan-tanan nga bagay. Yung mga ka-K5. Ginsulo yato. Duga nga man ang mga taga-FFI nga mga bulayog man. Mga ka-K5. Hadlok sila sa kay Raisa, guroy, no? Abi ko anay nga FFI ni individual kamo ni independent kamo. Mga ka-K5. Abi ko anay mga independent kamo. Huwag kamo mahuya sina. Ngarang presensya sang Vice Mayor. Huwag kamo maghambal abi da nga. Nahambal abi nga. Iba ilan na si Mayor hindi man na sa mga cake kundi acknowledge taning isa ni. Kaghambalon nga, ang mag-award sini. Amo si Vice Mayor Labla Barunda. Ara presensya sang Vice Mayor ikaduha ina siya. Mga ka-K5 nga mataas nga opisyal sang syudad sang Iloilo mong di bla K5 Andre. Inabayaan nyo. Nantawa bla ko na ka mga mango kag uno ka mga bulay og sa mga taga FFI nga nila. Mga ka-K5. So, naobserbahan ini sang mga netizens. Naobserbahan ini sang aton nga mga pumuluyo. Ang amo sini nga klase sang bagay nga siling nila sa gihapon ang Dinagyang Festival. Ginintrahan sang politika nga supposedly dapat wala sang may matabo nga amo sini. Dapat ang tanan-tanan i-acknowledge, dapat ang tanan-tanan palariho ang pagtamod. Nga tungod kay hindi manifiesta ni Raisa, hindi manifiesta sang grupo, sang line-up o kung nilabi na gid, hindi manifiesta sang partido ni Raisa nga uswag. Ang music ganing inapamutan nila uswag Ilonggo nga ang team song nga original sang Dinagyang Festival ya hindi na yamo, hindi bla? Amo di ang team song nga original sang Dinagyang Festival Araw mo niyo, araw. Gusto niyo masaot pa ko. Na. Hindi nang uswag Ilonggo di. Sa utan na si Raisa. Inday, lantaw. Mga ara, gusto bang mo tako sagit? Sa tunang istorya sa panahon. Nakilala ka sa ngalan Na irong-irong. Puno sang manggan kagsang katahom sa idalong Sa dato paiburong. Ipapugal ko ang Imo ngalan. Ipapugal ko ang mga ginuhatan sang imong ginikanan kag imong kabataan kapulikan pakanto sa kanaswagan. Halabira Iloilo. Sulong sa pagpag-o. Halabira Iloilo. Ngalan mo. Halabira Iloilo. Mahal na ngalan mo sa Tanang nga panahon ikaw ang palanggao. sa paglakad sang malawig nga tiniog. Hindi nang uswag di. Kilala ka sa buluhaton ang imo nga dinagyang kag imo kasadyaan padayon nga ginapasidong Tungga. Himuon ko ang tanan nga Yarangan. Isinggit ko sa bilog Nga kalibutan. Kita mga Ilonggo tunay nga Pilipino mapisang katungkanon nga mga tao. Halabira Iloilo. Sulong sa pagpag-o. Halabira Iloilo. Ang mangalan mo. Halabira Iloilo. Mapugal na ngalan mo Sa tanang nga panahon ikaw ang palanggao. Kita nyo. Hindi na nga uswag lunggoda. O hindi ba na? So, wala man na problema. Kaya mati siyempre gusto magpinasikat mo. Ito galing mga ka-K5. Damo sa mga naghahambal bala nga ito ang music. Ang mga ka-K5 inintrahan gapon sa politika nga supposedly dapat wala sa amo sana. Kaya nga kapistahan niya kag pabugal
kag pag praise o kung pagdayaw sa nga to sini nga patron nga si Senyor Santo Niño di Black 500 nga intrahan nyo sa mga politika kulat kamo gabaan kamo mga ka-K5 kulat kamo kay gabaan kamo sina nantawan nyo bala ay ara kamo nano uwi dapat supposedly why sa nga muna mong nga pinisang mga taga IFFI ni nga daw mga burang muso niyo sa mga piho ni mga yudi patulan ng mga insect niyo kinami pang pakdulon tag isa-isa nga bulay og na klase ka mga tao sige lang kaya ka-K5 ang atol sin mahambal simple malang mong hindi ni siling mag-sige-sige nga tubtob sa katubtuban ni arin sa mga pwesto ng mga yudi patulan nila nga niya abot ng tiyempo may edad nila mga sinto sa isa kagatos magkalamatay ni sila gyapon mga ka-K5 kaulugot malang kung kaisa lang nga pamatian kag lantawon nga pati ng aton nga kapiestahan ginaintrahan pa politika tapos ini naman ang mga bulayog nga mga inchik ng mga tigulang nga niya mga ka-K5 para sa IFFI gaulo nga sunod-sunod man dayon yung mga bulayog wala sang panindugan mga wala sang ginatawag naton bala mga ka-K5 nga kaugalingon bala nga ilay nga desisyon na sunod-sunod ko ano dira ito mga gago kamo tawa bala dapat kung tani supposedly pariho lang inang hindi nyo dapat pag-ihimuon nga amo sina kay nga ang mga pumuluyo naton gusto nila na kasadyahan sa tanan-tanan di karon kay ginlamuran niyo sa mga politika tilang tawa damo sa mga nagka-obserbar damo sa mga nag-observe damo sa mga netizens nga nagakomentaryo ti kundi nahuyan naman kita nga kita mismo diri sa syudad Chile wala ga hulugpong wala ga rin sindihanay lantawan nyo blado kay dugay pagani politika to 2028 pagani hadlok mo may ilisan laban mga ka-K5 na ano man pagkatapos ano pag ina mga naobserbahan sa nga to sini nga mga pumuluyo mga ka-K5 kasi ning dinagyang festival ang pagligwat sa aton sini nga mga judging area damo naman sa mga kuano may ara nga nalipong iya sang ano ganito nga kwan tribo tribo Bulawanon bla to iya sang mulo no pagkatapos siya perform mga ka-K5 nalipong bangod sang kalayoon sang antad kung mo haling ka di sa Moryelune haling ka di sa may area mga ka-K5 sang dalan sang Moryelune diri sa may Freedom Grandstand lakton mo mga masobra 1 ka kilometro sige pasaot-saot kay may ara sa ginatawag naton nga inang kuan dapat may ara gyapon nga ginahiwat nga saot samtang nagalakat sila pakadto dito kay may mga dance parade contest pa pakadto dito sa sunod nga judging area nalipong man to man kayo may lang gani kay ni masyado kay init ga kulaw-kulaw ang init sadto pero may nagkalalipong pa hasta nga nagpakalabot sila to sa may sports complex so amo ini ang mga pila ka mga reklamo sa ato sila mga netizens mga ka-K5 ano pag yung iban ang mga nakita naton dire mga ka-K5 nga mga naobserbahan mga pila ka mga natabo ang mga naobserbahan sa ato sila nga mga pumuluyo no ka-comment kamo ati banderitas ang nila daw ay banderitas daw hindi gid makita nga daw ay fiesta sa ato sila nga syudad kay wala sa mga banderitas yang hambal sang taga IFFI nga mga haslo mga ka-K5 nga ang kuan kuno ang banderitas mga ka-K5 kuan na sagbot lang na no ano gani ni basura lang so kabudlay pa sila manghakot basura sila kun pagkatapos ang dinagyang festival kaya kabudlay manghakot basura niya kay basura man na sila mga banderitas may nagpagwa sang picture to ang mga banderitas ang nagligad nga eleksyon garlapta sa bisan ara sa mga kwan sa mga kuryente ginapang sabit sa mga kundiin-diin pa to banderitas ang mga politiko mga ka-K5 ila man to grupo
Hindi to ya sagbot. Sobra pa to ka basura to. Basta mga batasan lang dando, mga basura man. Mga ka-K5. Ate. Estudyante na karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad kag iban pa naton nga mga headlines. Diri sa ato sini nga pagpangalagad dugang naton nga mga headlines. Diri sa aton nga pagpangalagad pundo nga infra project nga nakuha sa mga tribo sa Lugnon. Mga K5 pain ko no sa pagpatukod sang dugang nga mga classrooms. Suno sa principal. Siyempre sa Iloilo National High School, kuan ni sa Haro National High School ni. Ang tribo sa Lugnon. Patindog na dugang nga classroom. Pwede man na. Pero kung ako sa imo sa aton nga kuan, sa aton nga inang ano ganini, principal. Hindi na pag-ipaduga nga classroom na. Kuan daw, ibakal daw sa mga kagamitan sa eskwelahan kag nga magamit sa aton nga mga kabataan. Katulad dabi sa mga computer, katulad dabi sa mga kanuda. Kung dugang classroom kulang na. Pilagi man na 10 milyones. Kamay. Iatag sa mga kabataan para mapuslan. Mga K5. Ang ila na ambot ko matupa na. Ako lang ni Mayor ay isa na pero itakbalo bas ambot ko matupa na. Di niya nakuhaon ng kwarta kay para munggo ang ato subong nga syudad sa nga pangita sang kwarta gani. Kita nyo ultimo gani nga manog baligya sang hupya mani popcorn, pantaw, palitaw, siupaw, Pinoy balot. Mga quick-quick. Ginapabayad. Para nga makatipon lang kwarta. Hindi pa sapat ang real property tax mga K5 nga 300%. Amo pagid na. Tapos way taka pamangkot sa aton nga mga kwan ba, sa aton nga mga vendors ba? May ara sila nga 4 kadlaw nga ginhatag nga makabaligya mga K5. Sang ila sining magin pang-arkilhan nga mga kiosko to sa may food festival. Ang ila ginabayaran tag 18,000 ang tag 18,000 ila ginabayaran. Kamot nakabawi sila? Nakabawi sila to? Makon mo 18,000? Mga K5, tingala man ko nga ang ginareklamo pagit sa ato sila nga mga galing nga mga netizens. Kay kadto sila to sa mga sa mga food festival kay 500. Kadto sila sa food festival. Isa kabilog pantat nga ang kadakuon niya daw. Pares kadako sang daw pares kadako sang inang pitoy-toy kakuring. K5, ang biliyabi mo kung pila kay 500? 350 isak bilog. Nga mo nakamahal sa mga balaklon, dito mga baligya ng mga pagkaon to, mga baligya ng mga pagkaon dito sa may sa may food festival. Tungod nga ginbawi nila sa rason ginpatong nila ang ilang arkila kung ilang nga bayad sa syudad nga permit nga nagalabot sa 18,000 mga K5. Kwarta-kwarta lang. Ato syudad subong yung mga K5 hindi to ya kasilingang kapiestahan para malipay ang tanan. Para to ya sa mga pumuluyo naton hindi. Kundi para to ya nga maka-income ang syudad dako-dako. Kwarta-kwarta lang to ya. Para to ya sa mga sa syudad ta kag para sa mga big time nga mga negosyante nga mga kapartido ka mga kagrupo mga mga ka-birds mga K5 ni Mayor Raisa kag sang iya bana nga incheck. Mga ka-birds sang mga ka-birds sang banay nga incheck. Amo nang matutuon. Amo na ya. Kita mo tanan lang nga grupo sa IFFI puro tanan mga mga pirot mata labanan ga dala. Magluwas kid lang. Mga K5 sa kilala ni Bugrang nga panawag niya baboy pero man siya. Hindi black K5 Andre. Idol to ni Bugrang ang isa to. K5 ang ambalya. Di lang. Ambal ni Bugrang. Niya, abaw! Sila mo na sila niya. Raisa, sila yung ibang ako sa IFFI. Ilisen Ba! Nawag niya babo. Kasi ka balo daw pulo pariho man siya. Ay, kalainin.
Oh, iban pa ginaton nga mga headlines mga ka-K5 sa iban pa nga mga balita ang Commander's Intent nalabot kuno sang kapulisan naton subong nga dinagyang Festival 2026. Adaw na tawhay giman adaw way giman sang gamo kag way giman sang lagko no. Galing may lang gani kay na recover ang milyon-milyon nga balor sang illegal nga droga. Pila ka milyon nakuha dito sa may San Dionisio mga ka-K5 sa may Sara to mga 6.5 milyon to. Tapos may ari pa yung kuha bago lang gid mga ka-K5 mga 8 milyones mga balor to. Sang Shabu naman mga ka-K5. May lang gani kay na recover kay nakuha sa aton nga mga pulis ining mga amo ni kadlagko nga mga kadamuon sang kinilo-kilo nga mga Shabu mga ka-K5. Kung mga wala na recover laban-laban. Damo-damo naman sang lutang nga mga kwani nga mga inang nagalagaw sa dinagyang festival. Balaban ga singgit naman kang nagasaot nga nagahamba may lang gani. Dito sila gakaradto guro to sa may pahibag to bla paupas bla to sa mga kwano sa mga sound system. Kaya singgit sila wow! Heaven ba? So mga ka-K5. So sige. So yan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Standby sa ato sini nga mga followers sa may ara kita nga mga 145 tanan ka mga followers no. Nagalantaw diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kinatamyo taman si former ka-K5 Nicole T. Prado. Pagpamati sa subong, perti siya. Pagpuli mo di dalaan mo ko kuana. Dalon mo sa ako. Manhalin ka sa kuanalin sa Philippine Coast Guard. Dalan mo ko salbabida. Para tunaan ko langoy-languyan kay di ko bulo maglangoy. Yala sige. So inatara tanan mga K5 i-plasta naton diri sa ato sini nga pagpangalagad. Diri lamang sa K5 Night Watch. Ang aton sini nga mga balita, ang buylog na iradulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag buylog man iradulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C mga ka-K5. Kinanglanon tani sa mga nagaugtas da sa mga ano gani niyo sa mga inang trolls ni Kwan sa mga nagaugtas kag gina-high blood sa akon nga komentaryo. Para magkaladula mga high blood nyo, inom kamo DTX 500 the superior antioxidant. Kag sang Mighty C, di power combination sang klinika de alternatibo medisina ni Doc Ramil Oy. Nga kinanglanon nyo gining duhangan Kay man mga ka-K5 ang klinika DTX 500. Puno ini sang anti-carcinogenic properties. Mga ka-K5, agod nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton. Mataas kang masaligan ang potency sa flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA kundi sugar cane extract o mga ka-K5 sang DTX 500 bato sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman nga gina-combine ini siya. Karon kay Mighty C, mga ka-K5, isa ini ka-alkaline vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa ato sini nga immune system capabilities agod nga mapunggan kag patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. Ano pang ginahulat nyo mga ka-K5? Yun na pahulat pa nga magtubo-tubo mga bukol sa lawas sa mga kalawasan naton para nga mag-develop into a cancer. Proteksyonan naton ang aton kaugalingon klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Aton nga oras alas 8:17. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Madamo gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Tanan na maaw ni Arasan, libre ng DTX Coffee Mix. Ako na pinakalaki ng kape sa ako. Bisan inon mo na ang white pa nakakaaw sa agay, di mo kapos sa. At syempre ni Arasan, may isip. Sigot na. Tapor, gabi ka mga tulog, kaya mga ito ha. Hindi ka naman tulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Isang balis na konta. Patay! Ilog mo. Go. Ilog mo. Sa sa'yo ang last mo naglog ko. Ilugog mo! Ilugog mo! Ilugog mo! K5 News FM! May bala. Alright. Homeland Power. Ayan ang sa DTX Coffee. DTX Coffee. Alright, mga kapigyan na dito sa mga kampiyon. And of course, para kumakakas ang kampiyon ni Stasyon, Radio Bandera sa Puna, sa buong K5 News na, para mga radyo! And of course, ang bunga sa ibo at loko. Mayroon sa 100! Aba po. Kung na yung ikakwarta, 200! 300! Wow, God! Tapos isa yung anak ko, malo. 400! Wow! 500! 600! Grabe. 800 plus! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 News FM. Nay, may kinindo wala. Aba, analang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit man. Pinalagpati mo, yaya.
mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Inuulat! Istasyon Dax. Mabongga si Rina. Ano takot ba? Okay. Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, ora. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun last? Tupad ka mo tatlo na. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad ang aton nga oras karon nakalabot kita sa 25 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Sa ato sila nga pagpangalagad. Antes ko ba mut lang kung mabasahan ko inyo nga mga mensahe damo sa mga naga-message kag naga-pa-shoutout. Especially ang ato sini nga mga followers nga nagalantaw sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page. Kag sa naka-cross-post naton sini sa June Kapulot News Live, no? Lantaon karon tingwaan ko nga mabasahan ko inyo nga mga mensahe labi ng mga ginapa-shoutout nyo, ha? Kay ang akon nga ang ikaapat ko nga mataway ko madala. Nalipatan ko sa salakyan pagsaka ko di tinatamaran ako manaog. Kedaan nga ari ko nga daan sa 4th floor. Kinakapoy ako magsaka panaog ng tamaran ako manaog liwat ko magbalik sang paon ng akon nga kwanto nga anchuhos. Reading glass man lang na siya. Galing kay Mante. Kay kun mga layo na iya kag mga layo nga mga kwan nga mga barasahon mabasa ko kun layo pero mga lapit hindi ko mabasa kay farsighted ako abi mo. Mga pangbasa ko tani nga mga anchuhos kung idadala ko nga anchuhos nga pangbasa ay ko madala ng taon ko karon kung mabasahan ko ng inyo nga mga mensahe, but anyway salamat kay sa ato sini nga mga followers nga nagapay-upon, no? Palihog lang ikuha nyo na lang i-share nyo na lang pinaka-the best kay pinaka-nami gid ko nagalantaw naman nagkamuda i-follow nyo na lang, no? Ang ato sini nga mga Facebook page. Labi na gid ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag ang June Kapulot News Live, dalahigan nyo lang dayon follow. Para nga maduro madalahig man tabi nga magdamo-damo man mga followers ta. Ayos. Kasi makachamba bla makachulo chamba man ta kay Lulumits kun makachamba. Magdamo-damo ang followers. Mga ka-K5. Ayos, wala sige unahon taray check ang report kay informasyon na gikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan so sining reklamo mga ka-K5 sang nabakal sang ticket. Inbakal nga ticket gold. Ang bili mga ka-K5 3,000 3,000. Yo na po gabilik sang ilik. Naslo gina yung obra sang taga FFI K5 Andrea hindi bla. Di kayo mo kita sinaya nga ka-fiestahan mga ka-K5. Pag-celebrate, pagpasalamat. Sa grasya kag bugay nga ginahatag sa ato ni Senyor Santo Niño mga buisit nga mga yun patulang taga IFFI. Mabaligya sila ticket yan tag 4,000 ang bili, tag 3,000, tag 5,000. Lantawa bala kung ano? O chilingon masyado katag nga pinangwartang obra sa mga buisit nila. Yun na puga bilis ang ilik nga kasi ka mga tao ni. Mga wala huya ka mo, mga wala ka mo makwan. Wala ka mo nahadlok sa gaba nga mga yuda puga ka mo. Bilik sang ilik nyo. Kung mga ako gani siguro mayor yang himuon ko. Kakason ko niya sa IFFI ang pag-manage mga ka-K5 o kon ang hiwat sa dinagyang festival. Dapat ang syudad amo niya mga ka-K5 ang magauyat sa pag-manage sa dinagyang festival kay iya niya sang syudad ya kay watan.
naman labot sa mga yuda pugang mga bilik sang ilik ni nga klase kay FFI ni man. Dapat ni demolish kay pinangwartam ng ubran ilan eh. Ginahimo nga negosyo sa mga grupo nila nga mga pirot mata. Sinsya sa ibanda. Tamo man ko kilala nga mga pirot mata nga mga tarong ka mga mayo. Mga mabuot, mga migo ko. Labi na tagiya ka building ni migo ko ni. Mga kaki-5 ti. Pilido yan ni Chinese man. Ti buot man, di ba? Pero mga iban nga mga yuda puga, mga bilik sa ilik nga mga kaberks ni sang mga sang mag-amay ni nga nagauyat sa syudad ta Subong. Ilabi na mga nakatapik nga daan ning nagauyat Subong sa ato sini nga syudad nakatapik nga daan ni sa pirot matamong. Mga kaberks nila inakwarta nila ginanegosyohan nila yang aton nga dinagyang festival. Kabati kamo nga ang kalibo may amo sina, hindi bala kay 500 wala. Ang kalibo ay siya may ginabaligya nga ticket. Ang tanan makapartisipar sa dalan tanan-tanan. Wala siyang may ginabaligya nga ticket. Bilik sang ilik yun na puga nga. Kamu inyo ginakwarta nyo. Ginahimo nyo nga negosyo nga aton kahiwatan. Nga supposedly amo na kung kaysa ginagabagabaan na kita diri kay ang aton mga kaki-5 nga patronal fiesta ginakwarta nyo! Ginahimo nyo negosyo! Mga tigulang na kamo na sa EF5 wag kamo gapataha nga mga yuda puga kamo. Wario lang tawa nyo. Mabaligya kamo sang ticket nga balor 3,000. Pagkatapos palantaw nyo to sa tao nga nagbakal sang ticket nga 3,000. Ahaw nga hidres sa mga manog sa saot. Abi nyo gakwan ko ga himo-himo ka istorya. Araw lang tawa nyo, araw ginapakita ko sa aton nga Facebook ko. Lantawan nyo, gabidyo ang ining nagareklamo nga nga nagbakal sang ticket nga gold. Nga 3,000 bili. Nga kaki-5, gareklamo siya raw siya nga video na. Silingatin niya paano ko siya paano ko naman niya gold gani gimbakal ko kay amo ni pinakataas kamo ni pinakamahal nga ticket di. Pagkatapos na makita ko ako niya hidress na sa mga nagasaot. Gano'n na lang ni silingin ko. 500. Why ka mo mahuya sini sa mga taga F5? Why ka mo mahuya sini? Sa mga lampi nga. Ay, yuda po, gabilik sang ilik. Kaki-5. Mario! Check na to mga Kaki-5 ang reklamo ng ining report ni Kaki-5 Kim Kaluyo. Angot sa sining informasyon mga Kaki-5. Kaki-5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. Kanta na kanta. Be? Igo na day. Sino na igo Grabe, kay 5 grabe imo nga kanta ba na nabtan mo pa na nga mga kanta? Daw mga nga mga kanta, daw mga chimpo ni Guraban pa man na. Ang ako na nga lula ka kay 5 John. Hilig sa mga ambahan. So na 80 na edad niya. Palakanta pa na siya. Grabe ko na siling ko po grabe nga research siya ba? Ulihing tubo ni siya. Ayos kuha pang kanta nga igo na day ba? Ngayon, doon chorus ng galing na balan ko kay 5 John. Igo na day. Igo ng pagpaantos mo nga magbakho ako in town. Please love me dear, please love me. I'm never come back to you. Wala yung to yung wala yung to lyrics. Pero importante, balaan mo inang nga klase sang kanta. Kag balaan mo pa ang tuno. Yes, Grabe ka. Believe ko. Hilig dan sa music to kon nga lula. Tapos ang una daan yung mga tigulangan kay 5 John. Bisan sa una tong lula ko to kay mga tigulang sa una daw hindi sa una gid sa eskwela. Grade 2 lang do siya kay 5 John pero alam siya mag-English. Alam sila ya kay 5 John tapos adam na niya kanta. Ako lulo ganito grade 6 lang ganito principal. Tuod man.
Akon nga lulo sang una, grade 6 siya during the time sang Chimpo Kachila, ang grade 6 kili. Perti na nagka mga kwando, kalimbawa sina sa graduate na sa college. Nagprinsipal magani ito sa eskwelahan. Amo na ko nga ang pitok bilog sa waya. Hindi ko na pag-i-expose pa. Temprano pa. Ano bang? Unis, tigara po ni Santissima man ang akon nga nanay ni. Kwanya ni mong ikapito ini nga subang ang nanay ko, way amang utod ni may utod si nanay ko, prong utod jalain man tong nanay man. Ang nanay ko ni, siya lang ni isa nga bata sa iya mga iloy. Pero may mga utod siya, pero sa iya nga mga una nga mga iloy man to, sa mga iloy man to mga utod siya sa lain man tong mga iloy sus na ano. Si Lolo nga ang apian ko niya tong hayo ito si Lolo Daplang. Ako pa John, ang ayo sa akon lula si Ate Celia. Si Celia? Oo, parehas man to amo ni tsura, parehas man kami to ilong. Ang ako nga Lolo to si Lolo Daplang to. Pero maputi to siya nga gwapo. Apiliang kwando sa mga aluhado, bla hindi siya sa kapulot, sa mga aluhado, bla sa kay nanay ko nga side na mga aluhado, taga kwanto. Taga Antique to. Damo-damo na mga aluhado sa Antique. Labi na May sa pamilya kagali sa Antique kay Pep John? Oo mga Antiquinyo na nga mga aluhado na. Puro ginatan ng pamilya ni Lolo ko. Galing hindi lang ako makilala kay sinanay laman to. Makilala to. Labi na mga area nga mga San Remigio na mga dirana. Arad na damo na mga aluhado. Kaya pamasyar ka man to, ga-attend ka man to sa alumni niya. Ano pag-attend mo gani kakilala sila kay... Kasi mag-post sila sa Facebook, Aluhado, Grand Alumni. Pwede man ko kakadto, pero dalong ko sinanay ko, kay sinanay ko mong aluhado mong... Kay amo to si Lolo ko, principal to si Lolo Daplang. Ngalan niya nga tutod si Vicente Aluhado. Muna Lolo. Sa una kay pa John ang mga punta sa pangalan, iban may letter O gid mo. Oo, no. Mga Domingo, mga Vivencio, Alejandro, Ernesto, Policarpio, Raimundo. Mga amo na. Ang akon to si Vicente, itong ngalan niya Vicente, si Lolo ko si Vicente. Vicente Aluhado. Tapos ang una yan kay Pipe John, iba niya, bisan hindi mo kaparente or hindi mo kapilido, pwede nga parente mo kay sang una daan, debla, no? Sang Chimpo Castilla ako noon, Chimpo Hapon. Tawag na, gailis na sila sang apelido kay nahadlok sila. Kung for example, may amo na nga wanted siguro sa una, kung anong plasada kay Pipe John. Kay silis, pare sa mo, hindi sa una, montaña mo sa larda na kay Pipe John. Tiyan mo manamon sa Leon sang una, ang apelido sang una sang mga kaluluhan namon, hambal ni tatay, hindi Kapulot, kundi Kanto Mayor. Kanto Mayor, pag labay sang mga Hapon, ano ang mga apelido mo? Siya, kay Gapulot, sa sang ano itong ginapulot, ito niya, Gapulot ko di, hindi. Gapulot ko di, Kapulot, sulat rehistro. Kapulot. Ti kundi subong hasta subong Kapulot. Pero nga lang apelido Kanto Mayor. Dahil damo pa na Kanto Mayor da sa may Leon ay hindi bla? Leon, lakda na kay John, tubungan. Mga Kanto Mayor. Tapos panawag na, ginakantahan kami sana, yari na ang mayor sa kanto. Gali Kanto Mayor. Ang mga gali ang history. Wala ko balo isang amon niya nga kaluyo. Pag montanyo ka na. Amon ang history sang Kapulot nga Kanto Mayor. Sang una, subong Kapulot na. Pero nami magandang Kapulot daw ka nami man pamatian kung dalon mo ni sa Amerika nami amon ngalan mo apoy apelyido namon nami kung magpa-Amerika ka ngalan ko John tapos apelyido ko Kapulot pag pa-Amerika ko ngalan ko abi mo ko sino John Pick Up. Ang pulot ano hindi bla pick up. Pwede man John Lamborghini. Grabe. Hindi. Pick up ang brand na lang man pick up ang brand Lamborghini. Volkswagen. Siya. Di ba? May ara ko kilala gani. Ang ako nga kilala, kuan gani, kundi ari di sa Pilipinas. Sang paglakat niya, nagkadto sa iban nga mga lugar.
Pagkadto yato sa may inang pagkadto ya sa may Germany, ang ngalan niya is Waninsky Lansky. Grabe ngalan niya. Waninsky Lansky. Pag-abot niya sa may Russia, ngalan niya Wanisen Listen. Pag-abot niya sa Amerika, ngalan niya Johnny Nails. Pag-abot niya di sa Pilipinas, ngalan niya Juanito Lansang. Ate, paano to kung hapon to ba? Kung sa Japan? Kung sa Japan? Wala ko kumano ngalan sa Japan to. Mga ngalan sa mga Japan, di ba daw lain-lain niya? Daw, mga, mga ngalan sa mga Hapon, daw pariyo man sa mga Koreano, blang mga ngalan, no? Park Yoo-soon. Park Eugene. Parte, makon mo perti kapangsot sa ngalan, yung gali di sa may Pilipinas, Juanito Lansang. Pag-abot sa Amerika, nami Johnny Nails. Ano man akon, John Kapulot. Pag-abot sa Amerika, John Pickup. May kilala ko gani kay 5 June. Ano? May kilala ko, babae ni siya. Tapos, may ka-chatmate siya sa una nga Indiano. Tapos, ang apelyido sa Indiano, balan mo ano kay 5 June? Ate, balaan ko na lang. Siyempre, basta mga Indiano na mga apelyido na palariho na mong Sing. Hindi kay 5 June. Ano? Ang apelyido ya to, kalain kung taga-diri ka sa Iloilo, kay apelyido ya Bagat. Araw mati. Tanan nga mga kwan, tanan nga mga Indiano, matyagang mga apelyido na sa mga kwan. Nga to gani ko kilala nga Indiano, nga ngalan niya si Ride. Apelyido ya Sing. Ride Sing. Balaan ko na middle name yan. Ano? Go. Ready, go, sing. Ready, sing. Tapos ang isa naman babae, ngalan niya si Litas. Let us sing? Kaya naman kay 5 June. Diwata lang na, mapakasal ka mo, na hatag kasi mo. Ano? Sing-sing. Tisingib la pamangkot la tanan nga mga Indiano nga ri di subong nga mga apelyido na sa puro na tanan sing. Nangaraman ka kay 5 June, hindi may mga friends mo ko sa una nga mga Indian nationals, meron mga Kumar. Yung sa ila ginato yung ngalan niya pero kung was nga rin na sila sa Pilipinas, apelyido na tanan puro na sing. Amo man ang mga kwan, ni Bulaw, mga Korean, ang mga Korean na ilain ang ngalan na sa ilang lugar to pag abot nila diri sa Pilipinas, halos kalabanan apelyido nila Park. Ni Bula, Park kalabanan apelyido nila, no? Amo dito kay 5 June. May ara kumigo ngalan niya si Kevin Park. Kabalo na sa magiligay noon, subong, migo ko na Koreano. Kaya kami, kada kita naman niya, kamusta ka pare? Lingkuki man pare. Si Kevin Park ngalan niya. Ano to, no, yung kay 5 June? Kwan man daw hiligay noon naman daw karayaan agad. Istorya kami, kwan hiligay noon na saya. Siling ko ini nakupsagi ka pa minsaras ang English, kaya total kabalo ka naman maghiniligay noon, maghiligay noon ka na lang. English mo pa karon naglingin, paulo ko na karon. Okay, ate, ano na lang ni si Ridi Sing? Itong nagreklamo to sa sa sports complex yun man to nga sa sports complex yun man to nga judging area. Yes, kay 5 June, no, do parehas ang barang nag-order ka sa Shopee or online. Tapos ang gwa is expectations versus reality mo. Kaya ang baga ni isa nag-send sa tundring kay 5 inbox. Yung nagpabot siya sa nga sa disappointment or pagkadismaya tungod nga supposedly expect siya nga since nga ang ticket nga nabakalya is gold or ining VIP ticket sa kay 5 June nga naga-range no sa mga around 3,000 pesos. Kaya actually na may
seating arrangement pag na siya. For example, sa gold, may letters ba na A, B, C, kay 5 June, no? Depende sa pagplastar. O galing, kay since dito sa may sports complex, actually dito man kita, no? Nakitaan man naton, kay 5 June, nga manubo bala ang net, nga ginbutang nila, nga no, atop-atop para ni mainitan, bala ang mga yara sa VIP seats kay 5 June. At manubo kag makitaan man dara no sa video nga ginpadala sa aton nga halos duhawak lang gani kay 5 June ang tawag na no ang makitaan sa mga nagatanaw, especially sa mga ara sa likod kay 5 June nga medyo elevated ya ang ila sini nga mga pulungkuan. The more nga mas naga-elevate ang bangko kay 5 June, kag mayara man dabi to sa mga foreign nationals, usually na mga Amerikano na kay John, mga bukod na lawas kag tag-as kay John. For example, tawag na magliso man to liog ya amo man niya paayon mo kay 5 June ti ilaya. Actually no may iban man to nga mga turista nga iban tungod sa discomfort nga ginatawag sa disappointment man ang iban to wala na nila bala na patapos kay 5 June no kahit since nga supposedly comfort kag ang ginatawag bala nga privilege mo kay nagbakal ka mo na nga ticket kay 5 June makon mo pinakamahal nga ticket mas mayo pa ganito ya sa babaw kay 5 June no sa mga silver kag bronze nga medyo mas bulo barato chamba pagani kuno to sa mga tag 300 to at least kung may dala sila nga larga vista nami pa. Dito do ang iya nga video yaw makita ya kung mga layo daw okay pa pero kung palapitan niya ba araw hidres la makita mo. Ang bayad kay mo sang 3,000 nga bilis ang sang ticket pagkatapos amo na ang imo nga makita ahay. Hindi ka gid komportable, makon mo na nga nagbakal ka gani sang pinakamahal nga ticket kasi limo para nga ara ka sa VIP. Igo dayon kwenta pag abot dito sus mas ang ginalantaw, ang malantaw mo imo yan mas lagko pang likod sang tao nga mga upod mo da sang sa naga-perform kay 5 Kim. Amo gyud kay 5 June no amo na gani nung sitwasyon dito kay considering dira sa may sports complex medyo mapulo pa ang man tapos ayawan kapag kapaayon agud makitaan especially sa ara sa mga nagbakal sang gold kay 5 June no so far no nakita naton do wala gid bala maplastar mayo no ang inang area sa sports complex ay dito ya sa Freedom so far do wala man gid ya sang lagkuan nga or major complaints gid regarding sa seating arrangement kwanto ya mo in terms of the view kay open siya kay 5 June kag wala labot sina gapasaka to ya siya pero taas siya kag wala na sa mga tawo bala sa likod kay 5 June gapasaka to ya ang pulungkuan mong daw terraces bala siya ang elevated siya tingari kwan abyo ng palariho ang pulungkuan hindi siya elevated tamo na rason nga kung sa una ka di komportable kay mangguro kun nara ka sa una pero kung sa likod kay mo na tuon tiway ka amo gid kay 5 June no ang ila to ya ambal nila dumas mayon na lang ginit nagtanaw ka sa Facebook live mo kung sa cellphone mo makitaan mo gid ya mas baka may zoom in may mga drone shots may somehow komportable ka pa bala kay 5 June hindi mo na kinahanglan magnilingi sa ulo mo didto pero syempre no tawag na ang dapat mali nga pamatian kag i-consider sa aton sining organizers ang pagplastar. So supposedly dapat gintrayan nila to for example gintrayan nila nga papungkuan abitanan to nga pulungkuan kay 5 June kag i-assess bala kung makakita na dalang sa likod amo nagambal nga prior sang sanang highlights ang event nakita na nila nga amo nang pagplastar o galing wala sila nag-expect nga amo na to gali ang final nga hindi na pasaka-sakaon or di na mala pag-adjust kay 5 June so di kahuluya na especially sa mga nangayaw pabala magkadto diri sa iban mga taga Amerika to mga taga other parts of the Asia or mga taga Europe kag iban to may mga taga Manila may mga taga Bacolod although nga syempre nami gid na yung mga performance ang aton sa nga mga tribo ever since pero ang problema lang gid ya syempre ang view kag ang ginbayran mo bala no wala somehow wala bala nag-compensate ang ginbayran mo sa na-experience mo mismo actual dito sa may judging area number 3 abi kay gasulod sa pinsa rabi sa mga taga IFFI
kung paano na sila yung makakwarta, kung paano lang mapaubos ticket nila, kung paano nila mabaligya ang ticket nila para nga magdamo kwarta nila, kung paano sila makabaton sa tanan-tanan ng mga kwartang hadi sa mga sponsors. Wala sila labot kung matabo sa inyo. Daya importante makapangwarta sila. Kay ginahimo nila nga kwartahon kag kwartahan, no? Ang ining dinagyang kada tuig-tuig. Diri sila gaganansya dako-dako sa sining dinagyang nga ini. Oh, kita nyo? Pagkatapos dinagyang festival, kabati kamo gambal taga FFI, ga-report sa aton, gambal nga sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, ang Iloilo Festival Foundation Incorporated, yari, ginapakita nato sa inyo para sa ginatawag naton nga transparency. Ang income sa FFI, ang napaubos namon nga ticket, ang tag 3,000, 2,000 kabilog. Ang tag 2,000, 3,000 kabilog. Ang tag 5,000 o kung tag 1,000, 5,000 kabilog. Ang tag 300, 9,000 kabilog. Amon ni pangkabilogan namon nga income. Tapos, ari ang mga nag-sponsor. Ang amon nga company, sponsor nila 5 ka milyon. Sa amon nga kumpanya, ang sponsor nila 2 ka milyon. Sa amon nga kumpanya, 1 ka milyon. Pangkabilugan ang net o kun ang pangkabilugan gross nga income sa IFFI naglabot sa 300 milyones. Sa 300 milyones, gin-subsidize sa mga tribo. Ang iya sang kasadyahan may ginhatag kita nga tag 500,000 kada isa sa 8 ka tribo. Oh, sa may ati tribe competition, gin-subsidize naton sila sang tag 1 ka milyon kada isa. Uy, gani 1.5 milyon sa 7 ka mga tribo. Ang mga nag-intra sa sad-sad sa Kalye Real, gin-subsidize naton sila sang tag 300,000 kada isa ka tribo. Kag ang ginpa-premyo naton sa ila, balor nga amone, amuna, amoto. Suma total, ang nagasto 250 milyones. Kayang iban, ginpamakal sa mga pagkaon sa mga bisita, ginpanghatag sa mga munimoto. O hindi bla? Kag ang nabilin, amo ini kadako. Ining nabilin, ara subong sa paghinakop sang taga-IFFI, gamiton ini sa masunod pa nga mga kapiestahan katulad sang Paraw Rigata. Hindi klaro. Di bla dapat amo na taning imuon sa taga-IFFI. Pero kabati kamo humalin sang una nga ginhimo nila ni. Wala kay 5 Kim. Nga hindi sila gusto mabalaan sang pumuluyo kay nga diri sila gaginansya. Kung hindi kag wala sila gaganansya, himuon nila ni para hindi kamo mamalisyahan ka mga yuda puga kamo mga bilik sang ilik kamo. Kapiestahan ini sang aton nga patron, patronal fiesta, ginakwarta nyo nga mga bilik sang ilik nyo nga mga yuda puga kamo. Oh, K5 Kim. Pagkatapos, wala kamo pakialam sa sining mga tao nagbalaton, sini ka nagbalakal sa mga ticket nyo, nga dihamak ka pwerte ka mahal, bangod sang pagpangwarta nyo mga buwisit kamo. Oh, K5 Kim. Among K5 June, no? So, kabay pa nga, lesson learned sa ila. Kagti siyempre, dapat man gid mga kabalanan na sila. K5 Kim? Actually, damo sa mga naging sponsors ka K5 June. Why ni sila K5 Kim? May ara na sang ginatawag silang major sponsor, minor sponsor. Oh. Amo na gani ginahambal nila nga siling nila. Nga siling nimo nga lesson learned. Di man tabo nga maka-lesson learned. Mga kabalanan ni sila yan. Kay kung hindi ni Amone, hindi ni sila kabalan. Sa una, parang nga daan gina-report na nila ni sa aton nga mga pumuluyo, dres publiko,
ang parte sa sini. Gali kay mga kabala na mga buwisit nila, mga yudapuga nila da. Pwede sila sa mga lesson learn ang ila sini nga paminsaron niya kung paano makakwarta, paano maka-income ang mga yudi patulan nila da sa IFFI. Naimo nila yung negosyo nga ton sini nga patronal fiesta. Ginaimo yung negosyo sa mga bilik sang ilik nila na. Amo na nga dapat ya kung ako'y gina-propose ko, hindi na niya pag-ihatag sa private ang aton nga pag-manage sang dinagyang ini. Dapat ang magapatigayon siniya ang aton nga government. Total ara naman ang kasadyahan ginahatag naman sa probinsya. Why? Nga ang aton syudad nga hindi pag-iuyatan sa aton nga probinsya, sa aton sini nga kwanaw, sa aton nga syudad daw. Kakaso na nga IFFI ni kay wala pulos ni. Pinangwarta la obra nila ni negosyo obra nila di. K5 Kim. Amo ka kay 5 John no kay actually damo man sang especially sa mga Ilonggos gid no kag sa mga taga andre gid sa may syudad sang Iloilo disappointed somehow ngati syempre for example dira sa may sports complex at tagasan na da mga pader so hindi ka gid katanaw. Unlike ya before kay 5 John nga kun ara siya sa mga kali-kali. Kung for example, ikaw ya wala ka sang inugbayad sang ticket, ikaw ya makadiskarte kung paano ka makatanaw sa kadra sa building sa palibot, agahan mo pa para dira ikaw sa makapwesto sa higad, may mga tawag na may mga ginakarga pa na gani iban nga mga kabataan kay 5 John kay syempre para man makatulutan-aw, makadulo diskarte ka para makatanaw no in terms of ginatawag naton balang inclusivity no kay 5 John sang sining aktibidad or celebration naton considering na supposedly para na sa mga Ilonggo pero it seems like damo man actually no mga feedbacks nga somehow do gina-commercialize siya kag mas gina-prioridad ang mga turista over sa mga Ilonggo kay 5 John. Kaya actually iba niya nga mga Ilonggo taga Iloilo ang una ingagaw man nga maka-secure sang tickets pero kalabanan sa nag-inquire sila damo sa nagambal nga may dali na mga ubos or may tag-iya na mga tickets kay 5 John. Kay usually do mo man ang mga sistema kung may kilala ka makasecure ka gilayon sa ticket kag unlike dia before kay 5 John nga ikaw ya makadiskarte makatulot tanaw and open siya for public no kay 5 John ang Sagaysano area makatulot tanaw ang iban pero sa other areas kay 5 John just like sa sports complex wala so actually namo gani nga nagahambal nga mas manami kun tani no kun for example hindi ni sila or may tickets ni mas mayo provide na lang sila sang open wala nga mga LED wall sa mga plazas naton sa iban pa ganyan mga public areas wherein kung hindi to kasulod sa amo na nga judging area ang mga pumuluyo may tulutan-awan sila nga big screens kay 5 June nga makatipon-tipon sa gihapon. Yung mo na ginimo ni Congresswoman Jamjam Barunda to sa iya to nga lugar butanga niya to sang lead wall duwa kad lagko nga mga LED wall para nga dito na maglantaw ang tao nga natamara na maglantaw magpagutok to ilabi na kakainit may pulungkuan pagiging provide kundi tawhay sila to mo nagin lang na kay kun saligan mo niya kay 5 Kim ang IFFI nalantaw naton niya humalim pa na isang niligad na panilagan tanan ni sila may ara gani nga time iya nga inang wala ka na sa may nakita yang dapat supposedly ang mga banderitas naton di nga ginapamutang di hindi bla dapat supposedly itsura or inang itsura ni Senyor Santo Niño amo na nakabutang sa mga banderitas nga ipamutang sa palibot sa ato sin nga dalan bangod kay ti kapiestahan ni Senyor Santo Niño wala ang ginabutang nila mga ngalan sa mga brand sa mga negosyo nila ang ginapamutang nila. Pagkatapos, kuno abi sila simba. Pagkatapos simba, may Pluviar parade sila. Amo lang na. Pero, ang pinaka number 1 nga ginatarget nila kung paano makaganansya dako-dako ilabi na gid sang mga negosyo nila, nga mga grupo nila, nga mga komunidad, nga ara sa grupo mga ka-K5. No? Sang nagapungko diri sa atong syudad sa Iloilo. K5 Kim.
Tsaka mo nakaki-5 dyan, nakabay pa nga tawag na no, before sila bala mag-decide pag apartment bala no, ang mga Ilonggo for the planning kaki-5 dyan may mga consultations, good no nga at least ma-aware man bala yung pumuluyo kag may participation man ang pumuluyo with through representative sabi no sa mga nagkalain-lain yung mga groups kaki-5 June actually. So, muna no, although nga nami ang mga naging performance sa mga tribo with this experience no sang naka-secure dress ang ticket nga hindi man namin experience somehow mabili na sa nga thoughts bala kaki-5 John no kagbambala hindi man ni manami man bakal ka diba si posible hindi na sila magbalik kay 5 John. Hindi na ta magbalik to. Lantaw na lang ta sa inang live coverage ang K5 News FM, makita mo pa ang tanan nga mga kwan, ang tanan nga anggulo kon inang maglantaw ka na lang sa kwan sa coverage ang K5 News FM. O di ba? K5 Kim. Amo kay 5 June no. So dapat man no nga ma-improve pag inidamo sa mga loopholes nga nakita naton. Nga somehow do medyo unorganized kag dapat magpamati man sila sa feedback or the criticisms man no, sa mga pumuluyo hindi nila pag-take negatively ang pila ka mga komentos ng iban kundi they'll take it as a positive criticism lang man kay 5 John nga ma-improve ang dinagyang experience sa mga tao. Although nga syempre balan man naton nga iban may mga pag sinadya-sadya man no during the last days ang celebration or the highlight of the celebrations on January 25 somehow no nagdamo-damo man yang tao kay 5 John no, nga nagtilipon especially during the sad-sad sa Kali Real kay 5 John. Pero adamo gid sang nagareklamo especially sa distansya man subong niya kay 5 John sa mga judging areas kay nakita naton damo sang mga nakapoy gid no nga mga kabataan considering nga may mga dagkuan sila nga props guyodon pa nilang ila sini nga mga dagkuan nga mga props sa mga paka to kay 5 June sa mga peace tapos ang distansya bala no from Iloilo Freedom Grandstand makadto naman sa Gaisano Lapas kag matabok naman pakadto liwat kay 5 June dara sa may Iloilo Sports Complex. Ang sang una nga tiyempo nga nakita naton sang una nga time iya man ni syudad man ni sang una nagauyat sang dinagya nga but nga ginbutang panagin hatag nila sa IFFI ni sang una Iloilo Dinagyang Foundation IDF ni sang una mong subong ini mo lang nga IFFI sang una sang syudad ang nagauyat sini sa ila ang mga taga City Tourism Office nami to sang una sang nagauyat sa dumduman ko mga nagauyat sini dai Tourism Officer Ben Jimena no nami to sila ni Junel Di Vinagracia sino pag ito sang unang mga nagauyat si kuan bala si attorney inang Jubert Piña Florida sang IDF na okon Iloilo Dinagyang Foundation na or sang uli nag IFFI na sang si Jubert Piña Florida sinigawya to nami man sang una daw kuan man daw ka smooth man lang daw ay galing kay sa pag-insinita ining si attorney Jubert Piña Florida kuan ni siya mong ng straight balang nga tawo nag-resign siya kay may ginpahimo sa iya ang syudad nga hindi iya mabaton nga base kung batunon ya dala pati kargo di konsensya ya ini natabo sadtong kempo sang pandemic amo pa na ang ginakwanta gusto ta makuha ang kumplito nga mga detalye sini kay ang tanan-tanan nga mga ginpang-donate sang mga donors naton nga nag-donate sang mga pagkaon, kwarta, bugas kag iban pa sang timpo pandemic wala gin account sang syudad kagin pasa sa Dinagyang Foundation para hindi ma-account kay ti siyempre Dinagyang Foundation isa ka foundation so wala accountability amo na rason kung nga nagmanggaranon ang nagapungko subong dra sa nakakita kag dra sa nakatsamba nga sila niya sa negosyo do kaputo ta ari gali di kwarta damo drita
Dalom ng istorya sini, kay 5 Kim, galing mula na galing, wala na kita sang kumplito kag konkrito gid nga mga ebidensya bla. So magkuha ta ni kumplito nga mga ebidensya ni, muna kun nga ang hindi sila gusto nga makapungko tada sa City Hall. Kay amo ning ginamat-amaton naton tani pangutkot kay kun kadtuan naton nagkapangutkoton, hindi mo na makuha kun hindi ka nagatrabaho. Kay natago man na nila. Kay 5 Kim. So, muna kasi 5 June so damo sa mga kinanglan nga himuon transparency ang pagpamati no sa mga i-include no mga tao kag don't make it exclusive lang ang ining mga events sa mga maka-afford kay 5 June di pala naton for example bisan 300 lang ni gani sa ordinaryo nga mga Ilonggo kay 5 June syempre manugunan man ni sila so tawag especially kun ultimo lang man mo abi trabaho kag gamay lang man minimum wage earner ka or below minimum ka pa kay 5 John, di pa ng 300. So, mas mayo nga butang na lang sa mga kali, mas malipay pa ang mga tao. Ang 300 niya kay 5 Kim, ibakal mo pa na iya sang Diyos, ibakal mo pa na iya sang inang ano gani niyo, inablang ginaluto, blang itlog, blang daw ginahurma-hurma, no gani nga kwan. Pancake, hot cake. Pancake o hot cake na, amo na ibaklon mo. Tapos, ano pagid, popcorn, para makakaon-kaon ka na samtang sad-sad ka nagadagyang ka, hindi bla, di pa na iya. Ibayad mo pa ng 300, sus Maria. Diri sa syudad, kung ginbutang na nila sa palibot, yapon sa daan nga lugar ang alagyan, sa tanan-tanan nga mga judging area, tanan nakalantaw, puno pa ang syudad sa Iloilo, bastante pang syudad sa Iloilo, way pa sang problema, kag way sang kumod, kay ang mga stage nga napahamtang, amo ni siya ang mga stage nga wala isang way sang problema kay ang mga nagapulungko dira makakita gidya sang performance ang aton nga mga tribo. Okay, 5 Kim. Namugad ka kay 5 John. Sige. So ayos at least ang importante nabalaan sa ngay FFI kag sang syudad sang Iloilo, no? Nga amon ang feedback. Kung hindi ka mo mamati sa sunod nga tuig burawan nyo dinagyang nyo. Kay laban-laban, ang ining mga naka-eksperyensya sang kasubong sini, laban-laban hindi na magbalik. Kung magbalikin man sila, balik sila lantaw siguro sa TV o kung sa online. Hindi na sila magkadto sa lugar ka magpagutok, nga balaan nila nga mamahal man lang gali, bakal sila sang mahal-mahal, wala man gali tupa. Kung hindi ka mo mamati sa mga feedback kay ni, tinyo na naiya, no? Kung ang nyo, mga ganansya nyo lang yapon, pag gusto ka mo da. Pero, hindi nyo na paghulata nga base nga pila ka adlaw ang dinagyang festival malangawan. Kay 5 Kim. Yes, kay 5 John, no? Kag for example, since wala man kitas nang may nakitaan ng mga banderitas, na mas nami tani kung nagpangita sila sang alternatibo nga medyo may tulok-tulokon kaman bala ka kay 5 John. For example, sa gilid mga flags na abi kung hindi nila gusto magamit sa mga plastics kay 5 John kay siyempre according sa ila, ang dugang sa basura pwede na use of fabrics, mga tela ni kay 5 John. Kung ano nga mga materyales nga pwede nila magamit liwat bala no sa mga masunod na mga celebrations. Kaya siyempre lain di jabi kung may mga dekorasyon ka nga matulok-tulok, kung wala man sa babaw, kung wala man na ang banderitas, pwede sa gilid sa mga dalan naton kay 5 John, no? Balan mo lagid kay 5 Kim. Wala gani sa mga litrato gani ni Senyor Santo Niño nga amo na siyang gina-celebrate naton. Yes. Mas manami kung may presence sina kay 5 John. Correct. Para ma-feel mo gid na kay amo na usually ang nag-set sang mood damo sang iban nga nagambal nga kung ang pagkalipay kuno ka kay 5 John o kung kasadya depende na kuno sa tao, pero mas manami pagit ka kay 5 John if there are decorations nga makitaan ba no ang creativity sa mga Ilonggo, pwede gid na sila actually katap sa mga artist naton, sa mga naga-paint, sa mga mahilig mag-drawing ka kay 5 John or sa mga organizations nga makadesenyo or makadecorate kung hindi nila gusto nga masabaran sila dira sa pinagi sa mga banderitas nga ni, pwede man mga alternatives ka kay 5 John. Bala mo na yang utok sang mayor kag utok sa mga taga IFFI gabalagtik ang ilang mga brain cells. Na magulat sa mga pada kay ting mga utok na gabaragtik mga brain cells nila tanan. Salamat kay 5 Kim. Kay 5 John, ang ining mga balita kag information ang ginadulong sa inyo sang kaaluan sang MyTC ang alkaline based nga vitamin C.
Nagpapamati dira subong si Mami Immaculate sa distrito sang La Paz upod si Sir Cliff Acosta dira man sa may Rizal Lapus kay Tita Rena Mapa sa may Dakamay kag kay Ma'am Maymay, Ma'am Kaykay kag Ma'am Veronica kag sa tanan nga mga nagkakaon dira sa may Dakamay nga kalan-an ni Tita Ren. Sa upod diri sa Patol si K5 Jason Talaron kag K5 Aaron Refoyo. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos. Mga ka-K5, no? So, munang reaksyon sa ato sini nga mga damo-damo pa sa mga iban pa nga mga reaksyon. Lantawan nyo bilang mga comments sa aton nga mga kuan nga mga pumuluyo ilabi na sa ato sini nga mga netizen sa comment section sa K5 News FM Iloilo. Sa mga kasubong sini nga mga kun amo ni ang mga ginaistoryahan ka kun amo ning topiko ta kay di ang kalabanan nga comment mga ka-K5 halos kalabanan nga mga comment ang mga naga-comment nga tuod gid ba lang nga mga kuan nga mga kuan nga mga inang account mga tuod nga mga account bala sang Facebook mga Facebook account mga tuod kalabanan nga comment nila mga ka-K5 halos patas nga komentaryo bala pero ang komentaryo nila halos kalabanan inang hindi gid manami nga feedback sa kahiwatan sa Diragyang Festival. May ara nga mga nagadayaw-dayaw dira nga naga-comment man pero kung imo lang tawon ang ila sini nga mga Facebook profile puro tanan nakalock kag puro tanan makita mo nga mga ginpang-create labag o lagin create no. Bot silingon mga trolls niya nga ginaswelduhan para nga dayaw-dayawon ang dapat dayawon nga mga kulas dayaw nga kulang sa dayaw nga mga opisyal diri sa syudad sa Iloilo especially naging mga K5 ang duty ang OJT ta nga mayor. Hindi na kamo gani magbasol. K5. Hindi na kamo magbasol siya. Pasensyahin no lang di. Mahimo ba na nga magnami ka ma-perfect yan ang amo nga klase sa mga bagay kay ina nga mga bagay. Ti siyempre hindi yan ma-perfect kay nga ti OJT pa lang. Ari man nga gatuon pa intindihan nyo na lang. Kabalo kamo ang aton nga syudad ginpraktisan. Ang syudad mga ka-K5 isa ka highly urbanized city. Ginpraktisan lang kita dire sang OJT nga mayor. So mo nang gwa niya. Inom ka mo D3 Bayo ha. Kaya yung D3 Bayo gapaniwang ni kag gapadula ni kag kuan medyo daw naga-amat-amat ka na baboy. Inom ka ni isang D3 Bayo kay 500. Paniwang. Seriously speaking mga ka-K5 Clinica D3 Bayo the antiviral and antibacterial specialist. Kontra diabetes, kontra mga balatian nga iban katulad abisang ining viral kag bacterial infections, mga sipon, hilan at ubo, trangkaso, kag iban pa nga mga balatian. Mga ka-K5 Clinica D3 Bayo mo siyang ginatawag naton nga natural nga klase sang antibiotic. Hasta gonorrhea, syphilis or ginatawag naton nga STD. Ang STD mga ka-K5 is sexually transmitted disease. Mga ka-K5 kayang-kaya sang Clinica D3 Bayo. Bangod kay ini siya ang isa ka mga ka-K5 ang D3 Bayo ang isa ka superfood supplement nga ginhibo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayong natural antimicrobial properties. Ilabi na gid mga ka-K5 batok sa mga viruses katulad abisang dengue. Sa mga dengue gali pwede man ni siya no. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bayo mga ka-K5 maginahimo ini sa aton nga lawas into monoglyceride kay isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bayo ang ginahimo kag gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo ka pinakakusog nga natural microbial sa aton nga kalikasan. Ginapanami pagid sang D3 Bayo ang pinaagi sa MCT o medium chain triglyceride
ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas, which is nga ang vitamin K mga ka-K5 isa ini siya ka fat soluble vitamin nga inang nagapugong sa sobrang bleeding kung ikaw ang nadinggi na. Lalabot sina ginapanami pagit sa D3 Bio ang absorption sa pag-usar sang mineral nga calcium nga nagabulig naman sa proseso nga platelet aggregation agod sa pagbulig sa paglikaw sa ato nga lawas sa bleeding. Kung ikaw na ipiktar na sang dinggi. Ano pang ginahulat nyo? Mga ka-K5 kontra si Punhilan at ubot rang kaso kay iban pa nga mga balatian. Mga ka-K5 balatian halin sa mga kuan yun ng STI pagidgali. Ano ganing STI man? School of Technology, Science and Technology Institute, no? STI. Ang STI amo ng Science and Technology Institute kun eskwelahan. Pero kung STI nga balatian, panawag sina is sexually transmitted infections. Mga ka-K5, STI. Inumin ninyo sang klinika D3 Bio. The antiviral and antibacterial specialist, the superfood supplement, mga ka-K5. Kung gusto ka nga mag-ayo, magklinika D3 Bio. Ang aton nga oras, alas 9:14. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaho. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay, wala sa maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako nito for meeting. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-ibig ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ko actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay, wala sa maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno.
Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalaghan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako ato nga reminder sa akon nga sa trabaho. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga oras naton karon. Nakalabot kita sa 21 minutos na ang nakaligad sa alas 9 sa ato sini nga pagpangalagad bago gamay na tiyempo no. Sa mga followers naton pangako ko ni siya nga promise buwas basahon ko inyo nga mga shout out ha. Pasensya ginita ko mo basa so wala kadamo sa mga followers naton nga naga padala sila nga mga mensahe o base kung di ko maubusan lang inyong mga kwan mga message ha, pero ti buwas promise pangmasahon ko kay ang akon nga antyuhos ganin lipatan ko sa salakyan bay ko madala tinatamaran ako manaog kay perti kataas na di ari kami gani sa 4th floor. Ngayon kami may elevator ni kayo okay lang rin may elevator saka nakalabot ka ding balhas mo do bang kiling mo. Labi nigay ko na medyo nagaturo tigulang ka na.
Labi kag labaw sa tanan ko nakahampang ka basketball anti siya magsaka. Di asos. Ang tuhod mo kung kisagay mo na sa nga one hood mo. Check na nato ng mga balita nga natipon ni KK5 Jenny Kauyunan. Nagikan sa Iloilo City Hall mga KK5. Ining may kang tanan sa report nga ang pundo kuno nga infra project nga nakuha sang tribo sa Lugnon nga amo ang Haro National High School. Ipainon kuno nila ni nga ipatukod sang dugang classroom sa ilang eskwelahan. Suno sa principal. Mayogid, very good. Kabay pa nga magtupa ha. Hindi ka na magtupa, reklamo yun sakon, ma'am ha. Kay Bakulon, taga Bakulon ang nagapromisa sina. Total hindi man na ila kwarta, amon man na kwarta, aton man na kwarta nga mga pumuluyo nga nagabayad sang property tax o real property tax kag lakip na income tax, income tax ta. Mga ka-K5, gabayad kita sa mga buhis ta para dira. Sige ta nga bayad Nami na kung magbalik ya sa aton nga mga pumuluyo. Tina nga mga project, mayo na kay gabalik sa mga kabataan ta. Pero ang ibanda, tudo lang ginakawat, man lang ginatakaw, man lang. Pero mga balita ni na K5 Jenny Kauyunan ng builog nga giradulong na sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix. Ga-cafe ka na, ga-detox ka pa. Inom ka mo yung kape ha, ang kape mga ka-K5 nga healthy. Sa mga mahiling mag-kafe damo sa makilala nga hindi matukumplito adlaw nila kung hindi ka kafe. Para makumplito ka ang adlaw nyo, kagkakapin pagid ang kafe mga healthy, mga ka-K5. Binuka mo sang Klinika DTX Coffee Mix. May chia seeds extract powder. Nagabulig na siya para sa good for digestion na siya, no? Nami na siya, no? Mga ka-K5. Kag wala labot siya na pa sexy pa na kay kung makakaon ka mo sang chia seeds extract mga ka-K5. Or sang chia seeds, dugay ka magutom la. Lalabot siya na may ampalaya extract powder mga ka-K5. Nagabulig naman sa mga diabetiso na yung mga kauturan. Ikaw diabetes kay may charantin ini siya nga nagabulig mga ka-K5 sa pagkontrol sa aton nga blood sugar level. Mga ka-K5. And of course, ang pinaka-the best kay may ara siya nga antioxidant nga halin sa Disugared sugarcane extract powder mga ka-K5 ang Klinika DTX Coffee Mix. So inom na kamo sa mga mahilig dahil labi na sa bagol tapos panyapon. Kapihin nyo para nga dasig matunaw para nami tulog nyo. Ang yari na mga detalye sa mga balita upod kita sa kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginkompirmar ni Melanie Tabaculde ang principal sang Haro National High School nga nagkampiyon sa Dinagang Festival 2026 nga ipain sini ka K5 June ang pagpatukod sa mga hulot klasihan ang pondo nga 10 million pesos para sa pagpantindog sa infrastructure project nga ila nakuha matapos nagdaog ang tribo sa Lugnon. Suno kay Tabaculde nga ila gintinguhaan nga makuha ang kampeonato subong nga tuig agud makakuha sang pondo para ipatukod sang dugang nga mga classrooms. Inibangod na K5 June suno sa natungdan nga apisar madamong ila building, ginakulang sila sang classroom sa kadamuan sang estudyante sa Haro National High School. Hayag pa sini nga nagapatigayon sila sang shifting sang klase agud matigayon lamang ang klase sa ila buluthuan. Tuman ang pagpasalamat ni Tabaculde kay Iloilo City Mayor Isa Trania sa K5 June bukod sa paghatag sang pondo sa pagpatukod sang dugang nga mga proyekto. Magluwas sa 10 million pesos nga infra project nakabato naman ang Haro National High School sang 1.5 million nga cash prize. Kag ini nga balita ang gidulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapikana na ka-detox ka pa-report na gikan sa Iloilo City inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ay na kay para nga makadto sa mga kabataan, mapuslan sa aton nga mga kabataan ang 10 million. Anyway, may ara man nga budget ang Department of Education, no? Galing kay manti ginauna lang galing sa aton nga national government ang infrastructure project sa mga taytay kasi kunan no damong dapat hasta mga eskwelahan ni unahon ni mga eskwelahan no. Kay may K-12 pa nga daan. Ay tani kun makakas na mataltal ng K-12 ni kay pare way manipulos.
Amo na sang rason kung nga kinanglanon tadamo nga mga classroom sa eskwelahan. Bangol sining buwisit nga K-12 ni. Way tupa ni. Mga ka-K5. Nagpasar sina nga ordinansa kung sing sila nga kasuguan sang K-12 na si Bam Aquino. Nag-impirmahan man ni Noynoy Aquino. Ote. Nami na nga ginhatag sa aton, wala pulos, dugang nga gasto. Tapusan nga balita kay informasyon nagikana kay K5 Karen Badilla. Nalabuot kikuno sa aton sini nga mga kapulisan ang ginatawag nila nga commander's intent ba? Sa sining kahiwatan sa Dinagyang Festival 2026. Kaya mga detalye sa mabalita upod kita sa aton nga Police and Military Connection. Upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. K5 June nalabot sang kapulisan ang commander's intent sa pagselebrar sang Dinagyang Festival 2026. Ini ang ginpahayag ni Police Regional Office 6 o kon PRO6 Director Brigadier General Josefino Ligan sa ginpatigayon nga closing kag awarding ceremony sa Iloilo Freedom Grandstand kaina ni sang aga K5 June. No? Sunod diri sa kay Ligan nga wala sang may na-record ang kapulisan ta sang dalagkuan nga insidente nga nakaapekto sa peace and order sang Dinagyang Festival. Wala man sang may nagmaoy o kun may naaresto abi no ang kapulisan ta bangod nagtugas ang kinagamo. Kumahibaluan kay 5 June nga may nagalaptang nga video sa social media nga may pamatanon nga nagrambol o galing ginathag diri sang aton nga kapulisan nga hindi na ini part sang Iloilo City. Part na ini sang barangay Kagbang Uton bangod nga diri na dinatabo sa may Iloilo Sunset Boulevard K5 dyan. Kagdako man ang pagpasalamat sang kapulisan ta sa public bangod sa cooperation nga ilagin hatag agud yang nga mapabilin nga matawhay ang celebration K5 dyan akon K5 June. Kung mahibaluan man nga tiginhatagan pagtamod ni Ligan nga nagdubo sa 44.44% ang 8 focus crimes subong yang Dinagyang Festival 2026. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ang report ni K5 Karen Badilla, mga K5, ang buylog man nga nadulong sa inyo sa kaluan sang Extend Food Supplement for Men. Para sa makauturan naton, mga K5, nga matamat na paloy-paloy, mahina na, kapoy na permi si Mister, permi ka trabaho, kapoy permi kapag abotos balay. Dokangay, sang utan, kag dokangay sang pansit ka luya. Para nga magtulutig, man na kag magbulubaskog man. Kon sapon kag sapuraho ni Mrs. Para magbulubaskog man na, painom kamo sang Extend Food Supplement for Men. May maka kag klabuwas ka nga nagabulig mga K5 para sa paghatag sang extra energy sa lawas naton. Kag pinaka-the best sini kay nagapanami sang aton nga blood circulation. Pagbas nga nami ang blood sa ang ato sini nga blood circulation, automatic nami man ang paningkay-singkay ni Manoy. Agara man nami ang paningkay-singkay ni Manoy, balik sa huben ang aton performance. Kung nagaedad ka 60, kung mag-inom ka sang Extend Food Supplement for Men, ang imo nga arangka daw nagaedad ka lang 30. Amo nang kanamiton sang Extend Food Supplement for Men. Bakla nyo sa mga butika nationwide, sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramil Oy. Kaya na kita tiyempo! Standby na kamo sa kay DJ Macho Kulit sa programa Laugh Out Loud. Katapos ni sang seryoso tang mga issues kag mga informasyon na yumyuhom naman kamo kag maglingaw-lingaw. Upod sa pinakakulit nga DJ sa kalibutan, si DJ Macho Kulit. Kung makita ko ni daw medyo sobra sa kakulit ni, bakulon ko ni siya. Bakulon siyang pagpalangga. Kaya na chimpo diri sa ato sila nga pagpangalagan. Sa ngalan sa bilong nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung K5 June Alwado Kapurot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag